Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Nobyembre 30, 2021. Ako ang inyong matag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Bacolod Travel Guidelines iga-review bangod sa pamahog sang Omicron variant. Madamong vaccination sites kag teams ginalantaw nga nagresulta sa madamong nga vaccination sa Bagos City. Sa balita national, pagbalik sang face shield suportado ni Presidente Duterte. WHO ginapamonitor man ang mga nasyon nga wala pa sang kaso sang Omicron na variant. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalot na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Yes, mayong gabi sa mga ka-aksyon namon. We are live diri sa atong siling official Facebook page, ang Aksyon na Radio Bacolod. Ma-check ko diri sa comment section sa atong siling Facebook live. Matika ako gamay sa atong siling greetings mga ka-aksyon. Nagkaroon nga Tuesday night. Madamo gid nga salamat sa tanan nga naka-tune in tonight. Sa inyo dala nga mga panimalay kag sa atong siling mga ka-aksyon netizens nga naga-monitor naman via Facebook live. Sang DYEZ. Mayong gabi lang kay Sir Alex Fuentes nga naka-tune in tonight. Kaya raman si Madam Ma'am Ana Sinoro. Mayong gabi Action Dale. Salamat gid sa pag-tune in Sir Alex Fuentes kag si Ma'am Ana Sinoro. And at the same time, kung may mga greetings ko mga ka-action padayunan niyo lang ang pag-send via comment section sa atong sining Facebook Live. And I think simultaneously nag-live man kita sa akong Facebook account or Facebook page, ang Aksyon Dale Salazar. And good news bangod sa record sa Department of Health Region 6, mayara lamang kita sang 7 new COVID-19 cases diri sa may syudad sang Bacolod for today, November 30, 2021. So good news ina mga ka-aksyon. And of course, gina-invite ko ang tanan natin yung mga ka-aksyon nga nag-monitor tonight nga mangin kabahin sang Energy Funds Club o kun Aksyon Radio Bacolod Community. Search nyo lang ARB Community. It's a private page para sa mga nagasuporta sa DYEZ. And at the same time, pwede ka madira makapost sa mga newsworthy events or mga letrato nga inyo sining malabyan
or sa inyo sining community. Madamo gid nga salamat. Standby mga ka-aksyon para sa aton sining mga balita lokal. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa gilagang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Lokal iga-review sang Bacolod EOC ang travel guidelines kasunod sang pamahog sang Omicron COVID-19 variant kang ginakabig variant of concern nga una na detect sa South Africa. Sulo kay Dr. Chris Sorongon ang Deputy for Medical sang Bacolod EOC, bayara sila sang emergency meeting nga pati gayunan na pod si Mayor Bing Leonardia subungad daw Martes. Ginpahayag sang doktor nga ila na ginapanugyan sa mga hotel nga hindi magbaton sa mga traveler gikan sa South Africa para mag-isolate sa ilang pasilidad bangod dapat mag-quarantine sa tagsa ka mga LGU facilities. Ini matapos ang insidente nga may 3 ka foreign national gikan sa South Africa ang nag-abot sa Silay Airport sang Nobyembre 26. Ginpahayag ni Sorongon nga ilaman katingala kon nga nakalusot ang ini nga mga traveler apisar nga may ginapatuman nga espas ang probinsya kag dapat sa Manila pa lamang dito na gintapos ang ila quarantine period. Bangon sinigin pahayag ni Sorongon nga ilaman reviewon ng espas nga pulisa sang Bacolod hugtan ng border control kag padayunon ng pagpabaskog sang COVID-19 vaccination. Di pa Pasko kasubong ato nga border control. Mag-meeting kami karon kay Mayor, may emergency meeting. Agud to istagihan ang ESPAS na requirement kay tungod sila sa Omicron nga threat sa another variant of concern. Then ang atod sila amo ni di pa Pasko ta gidang bakuna.
Nabatian si Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC. Ginpahing ni Dr. Chris Sorongon ng Deputy for Medical sa Bacolod EOC nga liwat na nga nagbukas subong adlaw Martes ang sinihan sa May Ayala Mall sa Capital Central. Ini pa lamang ang nagaisahanon nga mall sa Bacolod City nga nagpabutyag nga magbukas ang sinihan sa dalam sang alert level 2 status. Ginpahing ni Sorongon nga nagpadalang EOC sang monitoring team lakip ng contact tracing team sang DILG sa mall para i-monitor ang pagpatuman sang mga health protocol sa lugar. Ginpathag ni Sorongon nga lakip man sa ginapatuman sa sulod sang sinihan ang 2 seats apart. Ginadilian ang pagkaon, pagsuksok sang face mask sa tanan nga oras, kag ginadilian man ang pag-istoryahanay. Ginpahayag sini nga dapat mayaraman sang marshal nga ipahamtang sa mall sa sulod sang sinihan para mag-roving kag masiguro nga ginapatuman sang mga nagalantaw ang mga pagsulundan. Sa dugang pangabalita lokal, madamo nga vaccination sites sa pagdugang sang vaccination teams ang isa sa mga rason sa pagpanguna sang syudad sang Bagos may pinakadamo nga nabakunan kontra COVID-19 sa Negros Occidental. Sa unang adlaw sang National Vaccination Days kahapon nga adlaw Nobyembre 29. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni bago Mayor Nicolas Yulo nga sang Nobyembre 22 sa tubtob 26 may ginpatigayon na nga dry run ang syudad. Kagindugangan man na tubtob na pulo ang mga vaccination sites. Iningin pahamtang sa May City Coliseum, Barangay Maaw, Abuanan, Don George Araneta, Barangay Malingin, Talok, Mailom, Dulaw, Caridad, kag Napoles. Ginpahayag ni Yulo nga may bus man nga nagasugat kag nagadulong sa mga luyag magpabakuna. Sa record sang City Health Office sang Bago City, 6,242 ang mga nabakunahan sa diin 600 or 6,221 ang para sa first dose kag 21 naman para sa second dose. Naging himo naton nag-form kita sang 10 ka vaccination sites and vaccination teams kag assign sa mga layo-layo nga mga lugar, no, nga mga barangay. Nabatian ang tingog ni Bago City Mayor Nicolas Yulo. Sa katapusan nga balita lokal, nag-issue sa Executive Order Coneo number 53 sila Carlota City Mayor Rex Halondoon Nago Distrito nga ipatuman ng Resolution number 148-B sang IATF kagin pagwa sang nagligad nga Nobyembre 11. Ini nga resolusyon na nagamando sa mga establishmento kag employers sa pampubliko kag pribado nga sektor nga pangabayon ang ilang mga empleyado nga magpabakuna kontra COVID-19 umpisa Disyembre 1 tuig 2021. Sa EO sang alkalde, ginpahan sini nga ang mga wala pa mabakunahan ang obligahon nga magpresentar sang RT-PCR test o kon rapid antigen test sa kada bulan na sa ila kaugalingon nga gasto. Ang mga public transportation services naman kang isang bus, jeepney kag tricycle ang atagan lamang sa mayor's permit to operate kun nabakunahan ang tanan sini nga mga drivers kag konduktora. Dumilian man nga makasunod sa pampubliko kag pribado nga establishmento ang mga unvaccinated individual. Mangin epektibo ang mando sang alkalde umpisa Enero 1 tuig 2022. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time las 6:24 DTX sa 500. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nasabti. And welcome back na mga kaaksyon sa aton sining balik greetings sa aton sining pagpangalagad karon nga Tuesday night, no, it's a holiday red ang aton sining mga kalendaryo November 30, 2021.
Mayong gabi lang kay Sir Barioga Ray, sagid sa mga avid listeners ng DYEZ. Thank you so much for tuning in. Si Ma'am Maria Teresa Hofelenia, mayong gabi action dyan. Si Urbano Lazaro Policarpio Jr. na daw may dot sa punta. Si Sir Urbano Lazaro Policarpio Jr. mayong gabi. And then arama si Madam Homa Lumena kag si Ma'am Elvira Hilogo. Good evening action dyan. Watching now, madamo gid nga salamat na. Si Ma'am Burley Ann Wallace, thank you so much for tuning in nga nag-send rin sang emoji mga ka-action, madamo gid nga salamat na. And sa tanan nga mga star senders sang DYEZ, thank you so much sa pagsuporta sa digital team sang DYEZ. You may support our team by sending Facebook stars. Kung nakita nyo dira mga ka-action na kung mag-Facebook Live, Situational Report, or Public Affairs Program. Sa Facebook Live, yung makitaan ka mo dira star nga icon. So, pwede nyo na siya nga i-click no, kag mag-send sang star mga ka-action para supportahan ang inyong mga paborito nga mga content creators or mga pages like DYEZ Action na Radio Bacolod, no? So sa luwat kina-invite ko ang atong sini nga mga Facebook Live viewers nga mangin member na kamo tanan sa Action Radio Bacolod community. Kung hindi pa, search lang ARB community. Automatic aprobahan kamo dayon na. Ma-wait na kamo sa pila ka minuto, aprobahan kamo galayon para mangin members sang ARB community. Sa ARB community dida kamo pwede makasend sa mga images or videos sa inyo sa community kung may mga newsworthy events or mga inspiring story kamo nga luyag nyo ipaambit or i-share. Pwede nyo dira i-post sa ARB community pero subject ina sa approval sa news team, or pwede man magpadala sa mga mensahe pagi sa Action Radio Bacolod Facebook page or sa Messenger mga ka-action. And by the way, I'd like to grab this opportunity nga invite man ang aton sining mga naka-tune in tonight, mga viewers naton nga please like and follow my personal or my official Facebook page. I-search nyo lang Aksyon Dale Salazar, and then mayara man ibang nga news team sina nga mga official man nga Facebook page, Action Dorel, Action Brian, Action Jan, Action Eden, Action Defensor, Action Wilma Sugaton, no? So ano nyo lang, i-search nyo lang ang mga pangalan, i-search nyo lang dira sa Facebook nyo, and then please like and follow ang ina nga mga pages. And of course, I am also active sa YouTube. Mayroon kita sa YouTube channel. I-search nyo lang sa YouTube Action or John Dale Salazar, no? That's my YouTube channel, John Dale Salazar. Amo na i-search nyo, and then kung may time ka mo, maka-view ka mo dira sa mga previous mga videos na gin-upload, and pila ka mga personal vlogs and work related nga mga videos. So madamo gid nga salamat. Standby kita mga ka-action na para sa mga balita national. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Aksyon! Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the name naman amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nakadamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as Lasay sa 33 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginasuportahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpabalik sang mandatory nga pagsuksok sang face shield sa tion nga makasulod sa Pilipinas ang Omicron COVID-19 varianta. Iningin palag ni Duterte sa damnaglang pagsinapulo po ng mga health experts sa po ng miyembro sang iya gabinete. Pero sunod sa Presidente, iya na ginatugyan sa National IATF ang pagdesisyon sini. Ginpahag ni Health Secretary Francisco Duque III nga hindi malikawan ang pag-abot sang Omicron variant sa pungsod rason nga ginaduso ang pagsuksok sang face shield sa mga closed spaces, mga mataw nga lugar kag close contact setting. Para kay Duque, ang face shield ang dugang nga proteksyon nga maayo para sa publiko. Una na nga gingakas ang mandatory nga pagsuksok sang face shield matapos ang pagtuon nga wala ini sang epekto sa pagpauntat sang COVID-19 transmission. Samtang ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga may diskresyon ang local government unit sa pag-issue sang ordinansang nagamando sang mandatory nga COVID-19 vaccination. Suno kay Anyo, damlag lang gintalakay sang IATF kung balay mo nga mandatory ang pagbabakuna kontra COVID-19 sa Pilipinas. Ginpahayag sang opisyal nga luyag sang presidente nga himuon ini nga mandatory pero wala pa sang layi angot diri. Ginpathag ni Anyo nga mga local chief executives ang mayarasang autonomous power kaginiang basiman sa Section 16 sang Local Government Code nga pwede silang mag-issue sang ginatawag executive orders kag ordinansa nga i-mandatory ang pagpabakuna. Ginpahag ni Anyo nga ang mga LCEs ang pwede man nga mag-restrict sa hulag sang tawo kag dugangan ang mga requirements para sa mga wala mabakunahan kun luyag nila. Lasay sa 35 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpambit ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagos ang iyang plano sa gobyerno nasyonal sa diin mas mag-invest ini sa local entertainment industry agud mangin competitive sa global stage
Pareho sa ginhimo sang Korea sila popular nga Korean telenovela subong man ang K-pop. Sa press conference, ginpahayag ni Moreno nga ang pagpaayos ang entertainment industry lakip na sa television movies giban pa ang makabuligod makahimo sang dekalidad nga pelikula kag palagwaon sa telebisyon para sa kalingawan sang publiko. Ginpahayag sang alkalde nga kung mahimo sang Korea, mahimo man ini sang Pilipinas pagi sa paghatag sang pondo para sa industriya sang kalingawan. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:36 sa inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes sa Nobyembre 30 tuig 2021. Sa liwat akong inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Mga ka-aksyon, sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon